Ginainganyo gid sang Philippine Red Cross Iloilo ang tanan nga mga Ilonggo nga magpakigbahin sa dugong bombo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Carlo Nolan Carado, Blood Center Manager sang Philippine Red Cross Iloilo, iya ginpahayag nga tuman kadamo ang benepisyo sang pagdonor sang dugo. Suno kay Carado ining ginalakipan sang pagpa-improve sang overall health sang tawo, pag-produce sang bagong blood cells, pag-burn sang calories, pagbaton sang libreng health screening kag pagsalbar sang kabuhi. Yari si Dr. Carlo Nolan Carado sa iya pag-agdaman kag pagpatpat kung ano ka-importante ang pagdonar sang dugo. Kugid ni mabulig ang ato na programa. So balaan naton ang dugo adlaw-adlaw gid ginakilanlan sa mga ospital diri sa syudad sang kag probinsya sang Iloilo. Mayara kita ka 25 na mga hospitals na ginasupleyan. Sa sininitinion, dako gid ang mabulig sang dugo na ginadonar sa aton sa mga pasyente diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Ang nahibalaan naton ang dugo na ginadonar sa mga donors makasalbar gid sang kabuhi sa isig naton katawo. So gahatag ini sang fulfillment man or satisfaction sa mga donors na mahambal na nakabulig sila. Also, i-mention ko man na ang mga voluntary nato na donors ginaubran na nila ang pagdonar sang dugo every year man ini man naging panata man nila kag pasalamat man sang bulig sa pagfasilitar sa kilanlan sang dugo. And also sir, and in a way na pag-ila na pagdonar sang dugo sa amon, may ara man kita natawag na health benefits. No, gina-checkyar nato na if indeed qualified gid man ang ato natawag na mga donors. Kag ang ina ng mga donors once qualified kuan naton sang dugo. Nabalian si Dr. Carlo Nolan Carado sang Philippine Red Cross Iloilo. Ang dugong bombo 2025 hiwaton sa Iloilo Science and Technology University, La Paz, Iloilo City sa masunod na nga Sabado, Nobyembre 15.